naton live sa saling panatuntunan Barangay Kapitan Rico Regalia at the same time ABC President, no? Liga ng mga Barangay President dara sa may Kabankalan City. Councilor Regalia, sir, mayong gabi sa Action Marlon na diri sa Action Radio Bacolod. Maayong gabi man Action Marlon. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati isang Action Radio. Yes, konsihal, salamat gid, no. Siling ko Councilor pila na lang kaadlaw Paskwa na ni pero may krimen pa nga nagluntad dara sa Kabankalan, no. Siling ko masubo-subo man dara sa Barangay Kabingawan ining amay nga nagpatay sa kagulingon nga 4 ka tuig nga bata nga lalaki. Teko investigation sa kapulisan, giimbestigahan masang pulis ara ng kaso. Pero sa imo nga bahin, Councilor, ano ang information nga imo nabaton angot sa ni? Ano gid ang istorya kung nga nagluntad din ang insidente? Kagapo nakibot lang ako kay dito ako sa Kabankalan may asikaso man kita sa syudad. Nagtawag ang aton nga chief tanod nga may natabo nga insidente diri sa Purok Lucaydos, Barangay Kamingawan. Nga nag-informar siya sa akon nga ining si Charlier de Masiba Lauriente ginkuha niya ang kabuhi sang iya kagalingon nga anak. Nakibot gid ako kay sang last February 15, 2019 iya man iniging kuha ang kabuhi sang iya asawa. So amo ini nga impormasyon nga nagtublag sa bilog nga Barangay Kamingawan, dala na ang bilog nga syudad sang Kabankalan. Yani man, no? Kay ti ikaduwa na ni Councilor nga krimen nga ginihimo niya, una asawa niya. Dumduban ko to, Councilor mo, ginusara niya to sa martilyo, di ba? Correct ko, martilyo ang gingamit. Oo, daw jealousy ato ang gidalantaw nga motibo sang krimen. Oo, ti subong ari kuha naman ning iya naman sa nga bata kag kaluluoy gid kamati 4 ka tuig pala pangidaron. A report nga nabaton ko, Councilor, ang utod sining ang utod yan nagatrabaho sa barangay man, Councilor. Kag na-istorya mo niya na ano ang information nga palabot sa imo? Oo, ako gid mismo ang nag-istorya kag gina sa iya sang hinabo kagapon. Nakibot gid ang tanan kay inisya na after 1 year nga na priso tungod sa pagpatay sa iyang asawa. Tungod wala nagpurso sang kaso. Tungod ang isa niya kabata nga babae nag-ayo nga kung sa diin hindi lang pag-ipurso ang kaso tungod naluoy siya si amay. So, ang mga kauturan himbon nga kung sa diin hindi na lang magpasaka ang kaso. So, 1 year or less than 1 year or more, ginpaupdan ko pa ini sa aton isa ka agawad sa barangay para mag-witness dito sa korte para makagwa siya. Kay ginaayo man nila kay siling sang aton mga kapulisan, nagbag-o na si certain Charlier Lauriente. So amo ina nga ginbuligan naton tungod ang aton nga filosofiya diri sa aton barangay bilang pagpalakat naton nga tagaan naton tsansa ang isa ka tawo sa pagbago. Yes, O apang nakibot ang tanan sa natabo kagapon. Amo na siya. Gani man, no? Sa iyo, Councilor, bilang kapitan dara sa Kamingawan, anong pagkilala mo sa sining amay nga nagimo sa krimen man ang background niya sini? Ano nagadroga, nagainom kay magamo sa nga sa isang krimen? Sama-sami ang nagahimo sa Councilor, wala sa insakto nga pabinsaron eh. Correct. Pero sang pagpatay niya to sa isang iya asawa, suno sang amon nga pag-imbestigar diri, bilog nga adlaw nga sige inom. Oo. Pero apang kagapon din pa imbestigaran akon, wala gid ini kainom si
si Charlier Lauriente. Oo. Nakibot lang ang tanan. Oho. Amo gani, Councilor, ako mismo galibog pinsar ko kung paano niya nahimo nga sakto ang paminsaron niya. Kag ang report kada baton tani Councilor nagapanyaga ini sila kag dawgin nanago ning tatlo ka mga kabataan niya sa kwarto ang nabili na mong manghod amo tong nagayudan niya. Actually, ini siya ang trabaho ni Charlier Lauriente, nagakarga tapas. Pero medyo unusual ang iyang giho kagapon kay suno sa akon pag-imbestigar, bilog nga aga ara lang siya balay. Wala siya nagubra. Tapos may tatlo ka mag-utod nga dito sa sulod sang balay tapos higing kandaduhan niya. Hindi kagwa. Uy. Ang isa ka utod, 23 anyos, ara sa gwa, hindi man kasulod. Uy. Pagtapos, ang isa ka utod sini nga si Certain William, 12 anyos, hinga mo man tani nga tambagan o kunano, pero ang iyang accusation daw ginakuha niya daw iyab laging ano tawag sini? In taming o kon gini mo ibi ano dobal gini mo ibala no panaming dogin kanya dogin himo niya nga kwan balagin iya nga kung magpalapit ining si Certain William nga 12 anyos binadutan niya sa kutsilyo sang binangon amo na siya. So amo ni ang si Jonas nga 4 anyos amo ning iya nga ginkwan dogin something dogin ano na tawag sini ano na la do taming taming ginimo niya sina para hindi palapit ang mga batang duwa human shield mamo na siya kaluoy sa bata ni no ang report mo, Councilor, is mayo lang kay inil amo lang ni si Jonas ang napilasan ka na padapatan niya. Atong iban nga mga kauturan, way malabot. Actually, nalabot ang isa may pilas gan isa tudlo kag sa tuhod pero gamay lamang kay nangahas nga maglumpat sa bintana. Oy, may pagkandado pa sa ginhimo gali antes gin imo ining krimen Magamunik kap duha na ka krimen ginihimo ni Chaler. Basi kon hindi naman ipagdayon sa pamilya mapasaka sang kaso kag balik naman sila sa nga balay. Mabutang ni Councilor sa delikadong pamilya. Anong pwede diri mahimo sa barangay Councilor? Ang ginhimo ko kagapon pa lamang gid-advisen ko ng utod nga si Certain Mary Jane nga nagobra sa barangay siling ko iporso na gininyo ang kaso. Hindi na pwedeng hindi nyo pagkasuhan kay kung makagwain na mas delikado na sa komunidad naton dire. Yes. Ganin man kadelikado na ginin sa iyan no. Lastly, Konsihal, anong imo sila mensahe sa mga taga-barangay Kamingawan? May dapat sila balak-balakan bago sa natabo ning krimen nga ginakabig ta ning tragic incident, Konsihal? As of now, wala na gid man sila sang dapat kabalakan tungod ato na siya subong sa Pabankalan Police Station na detain. No? So ang isa ka mensahe na kon sa taga barangay Kamingawan kag lakip na ang bugos nga siyudad sang Pabankalan, ilakip na ang Negros Occidental. Bilang isa ka pumuluyo magmatsyagid kita kag dapat gid naton tanawon sa pagpangabuhi wala sa pinaka-importante ang ginahatag sa Ginoo sa aton ang kabuhi sagrado no apang ini si Charlier gintagaan na sang siya naton pero lain ang natabo no wala naton na expectar so ini siya mangin isa na ka pamukaw sa tagsa-tagsa nga kung sabihin ang bisyo nga inom kag kung may droga pa dira masyado ka critical nga sitwasyon dapat naton likawan. Sige.
Councilor Rico Regalia, councilors, thank you gid kag ako ga pangamuyo gid kag laom gid. Kaya hindi na ni masulit ang amo sa nga sahi sang krimen or insidente. Councilor, salamat gid kag advance Merry Christmas. Salamat. Merry Christmas and advance Happy New Year. Action firing line. At least may ara kita sa nibaluan dugang nga istorya sa likod sining brutal nga pagpatay sang amay una sa iya sining asawa, ikaduwa sa iya sining kaugalingon nga bata. Ginpa amo galitong bata ginpaokpan tiano man abing baw